from mutation, sir boy, nga makakos ang gitawag cancer. So meaning pa, maamligan pa again sa kagaw ang imo selula, maamligan pa o maprotektahan pa imo selula para hindi magka-cancer. May amo ka mo ng suplemento, D3 Bio, no? Ang isa sa mga pinaka-the best nga anti-cancer or ma-prevent ang cancer, magdamo ang cancer sa imo nga lawas. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema, ako gidang ako na regular nga regla. Kisa, agalabot, gitatlo ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio ba okay, gidang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may Visio. Ang Visio. Yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. I-try namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabulan, nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Pangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may Visio. Ang Visio. Yung may D3. Mga butika. Ikaw ba lang may ginapagtiyag sa imong lawas? Ikaw ba lang may balatian? Hindi na magkabala ka pa. May libre nga konsulta sa Klinika de Alternativo Medicina. Ganit kadto na kag magpa-check up. Kompleto pa kag barato ang presyo sang mga produkto. Ang klinika ang taghimo sang DTX 500, My DC, D3 Bio, Klinika Deo Fresh, Extend Food Supplement for Men, Klinika Phytofiber, kag iban pa. Kung kalidad nga produkto ang ginapangita mo, magklinika na. Kay sa klinika, sigurado mag-aayo ka. Para sa libre nga konsultasyon, magbisita lang sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center malapit sa inyo lugar. Sa Iloilo City, yara lang sa E. Lopez Street, malapit sa Robinson's Haro, sa tupad sang St. Robert's International College. Sa Pasay City, yara lang sa Salvacion Street, corner Ipane Street, Barangay Poblacion Ilawod, Pasay City. Impormasyon sa ikaayong lawas. Mayroon pa. Benepisyo nga makuha sa pag-inom sang D3 Bio kada adlaw, Dr. Ramil? Yes. Kisa also ang chicken pox. Before pa, pagkabalo ni mo nga may mga sulalog na, mga tupad balay. Before pa ka magkasulalog, inom ka na, tumar ka na D3 Bio. Di ba grabe pag uso sa typhoid fever? It's also virus, no? Kinanglan inom D3 Bio. Ang bisan dinggi ganig inom ko. Di ba dinggi subong? Grabe ang kwan. Bataan ko. Damo. Painom mo na daan before pa magdinggi. Hindi nga dito pa mainom nga may dinggi na. Because ining gitawag D3 Bio, kaya niya pat yun ining mga herpes simplex virus. Nga kaya pat yun sining gitawag D3 Bio. Ang mga medium chain fatty acids from D3 Bio, ginator niya to antiviral monoglycerides, no? Sa imo lawas. So isa na ang gitawag monolaurin. So kung damo monolaurin ang imong lawas, ina tanang mga viral envelope of the varicella zoster virus kag herpes simplex causing leakage and complete disintegration sa nga gitawag envelope, sir boy, patay na tanan. Patay sila. Kag hindi lang hasta hindi lang virus ang kaya patyon sa even bacteria, mga tibihon da inom gid mo D3 Bio. Ang ang aton immune system works two ways. Una, amo ni ang kinanglanon niya ang imo nga mga vitamins nga para pag-boost sa immune system. Ano ni nga mga vitamins? Adik, vitamin A, vitamin D, vitamin E, kag vitamin K. Kinanglanon ini nga suporta para sa immune system. Ikadua, ang immune system gid maatake mismo sa kagaw. Now, gakakapoy sa immune system. Ari ang mahimo ni D3 Bio. Una, ang imo nga vitamins to strengthen your immune system, ginabuligan ni D3 Bio nga ma-absorb. Otherwise, di mo nimpus landok sam. So, kung may D3 Bio ka sa imo nga system, may dalan, way labot nga ginabuligan niya absorption sa vitamin D, may D3 na siya nga daan nga dala. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 na
diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang ubok ang sipon, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio, mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix na was na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM, Philippine Standard Time, alas 4:33 sa aga. Ang oras, ginadulong sa atas kalawan sang Klinika DTX Beauty Soap para sa may mga punggod, arikis kag katol-katol, para magputi ang ilok kag panit, maggamit sang Klinika DTX Beauty Soap. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Bango na, kag magkape.
Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning Western Visayas. Welcome na sa ato sa nga pagpangalagad mga ka-K5 sa balitang K5 sa umaga. Diri lang sa kampiyon nga estasyon ng K5 News FM Iloilo 88.7. Kamusta kamutanan? Kamusta ang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati? Mga suki naton sa kahanginan nga nagupod na sa aton sini barwa nga pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. It's a beautiful Friday morning mga ka-K5 TGIF. Thanks God it's Friday. Biyernes kita mga kuturan sa aton sini nga pagpangalagad. Kag ginaabi-abi tanang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Mga suki naton sa kahanginan nga gupod na sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Kamusta kamutanan? Sa aton sini nga mga kauturan sa mga suki naton nga mga tagpalamati. Ilabi na gid ang aton sini nga mga pinalangga nga mga vendors sa nagkalain-lain nga mga merkado publiko sa may syudad kag probinsya sang Iloilo nga nakatutok na sa ila sini tagsa kabaga radyo sa ila sini nga transistor radio. Mabatian kita mga ka-K5 live the live sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Good morning sa mga nagapasada biyahe aga pa sa mga mamang tsoper naton sa mga tricycle, tricycle, e-bike driver, taxi patrollers, bus patrollers, sa aton sini nga WBTC modernized jeepney patrollers nga nakatutukin mga ka-K5 nagabantay sa mga pila ka mga balita sa palibot. Sa aton sini nga mga ka-K5 bagod bagdulong sang mga nagapanguna nga mga balita kag mga itabo sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa aton sini nga mga ka-K5 no. Amuning aton sini nga mga taxi patrollers kag mga mobile patrollers. And of course, ang aton sini nga mga online netizens, mga overseas Filipino workers abroad, nga nakatutok naman sa aton sini nga pagpangalagad. Ang mga nagalantaw nagupod sa aton sini nga mga social media platforms, ilabi na gid sa aton sini nga YouTube, TikTok account kag Facebook account mga ka-K5. Ang K5 News FM Iloilo 88.7 live na live nga makita ng live streaming naton sa aton sini official Facebook page. Sa aton sini nga mga ka-K5, pidig kamo makalantaw as long as meron kamo sang internet connection. Wala punaw ang aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa balitang K5 sa umaga. Thanks God, it's Friday. Ginapasalamatan nato ng Ginoo sa bago nga adlaw, bago nga bugtaw, because every gising is a blessing mga ka-K5. Ang tanan nga pagdayaw ginabalik naton sa Ginoo mga ka-K5 kag pasalamatan naton nga liwat kita nga nakabugtaw nga maayo ang aton sini nga lawas mga ka-K5 wala sang sablag. Alas 4:40 mga ka-K5 oras sa aton sini nga pagpangalagad. Good morning. Sa akon Iloy aga pa nagbugtaw nagapamatid sa ato sini nga pagpangalagad sa kay Mark Majestad kag sa mga taga-barangay Tumkon Ilaya Putotan kay Mamo ni Freda Sarmiento, Sir Alex Sasabo, good morning ka-K5 Ray Espeja Umalay, sa mga ka-K5 nato nagapangapi na tasang klinika DTX Coffee Mix, nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Ma'am Bibing Bibien Pagtulunan, hello ka-K5 Ray, K5 News FM staff, have a new and a good day with the Lord. Maraming salamat. Ang bali Ma'am Bibing Bibien Pagtulunan nga may manamit nga money. Ma'am Laura Sumagaysay, Wilson Domitelio, kag kay Parikoy Enrique Ricky Boy Poras. Nagapamatigid sa ato sini nga pagpangalagad kay Ma'am Bibing Bibien Pagtulunan, kay Ma'am Bing Space J, Ma'am Laura Sugbagaysay, Ma'am Ria Kanya, Sir Ray, thank you so much. Salamat sa Ginoo, it's Friday. Ma'am Teresa Alcunada Redonda, nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Alas 4:41 ng oras sa ato sini nga pagpangalagad, dugay-dugay ko naton ang mga pinaka-latest nga mga update kag report sa aton sining nga mga ka-K5. Oy, ginatamyaw ko gali ang akon sining nga mga amigo.
ang mga upod naton sa klase everyday. Mamo may ara kami yung ginatawag nga terminolohiya. Klase ni amon tawag mo, pero hindi namon pagsugid sa inyo kung ano nga klase siyang klase na. Pero amigo ko ni balang taga-barangay Ginakas, Pototan, Iloilo. Hindi mo ni siya maasi-asi mga kakipay. Gusto ko gid nga tamyawon sa subong nga adlaw. Mamuning migo namon nga ni daw sobra pa ni siya mga ka-K5 sa kay daw sobra pa ni siya kay tawag ni kay Arena Mitea. Arena Mitina. Si Reina Mitina sang Encantadya. Manumigo kung ani ginapalibutan ni permisang nagakinang-kinang. Kag masanag-sanag. Nga mga nagasalalab it sa iya siningalawas. Basang nga kilala ko. Sino na siya, how? Ati Wailiwan na. Ang migo ko nga si Berto Mendoza. Nga pirmi nagakolintas sang medalya. Do ano-ano malang nga nagdaog ini sa palarong pambansa. Tayo'y sumayaw. Ang galing ng bawat isa, ang tunay na diwa. Palang pambansa. Berto Mendoza, ano-ano malang may medalyon ikaw sa laliog mo. Mga pangarap na ating binuo sa sayaw at galaw. Iyo'y katayo. Tayo'y sumayaw. Ako'y ng tagumpay. Ibig ng puso, taas na o sabay-sabay. Oras magka-K5 alas 4:45 na sa aga sa aton sini nga mga ka-K5. Batian nyo to. Good morning gid sa kay Migota Berto Mendoza sang barangay Ginakas, Pototan, Iloilo nga may dako nga medalyon sa iya siningalio. Tiyang basang kilala ko, pidi mahulam ang medalyon mo? Ang kilala ko si Vice Lito Ilisan. Alas 4:46 sa aga sa aton sa nga baga ka K5. Dugangan ta na karon ang pagtamyaw sa inyo, Ma'am Marlon Chong. Thank you, Sir Marlon Chong. Thank you, Lord, for the support and protection to my family every day. Amen. Sir Ronito Sumbong, good morning. Nagapamatigid sa aton sa nga pagpangalagad. Sige, ang oras alas 4:46. Diretso kita anay sa mga labing talalupang do naton sa nga mga headlines. No, sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-K5. Top stories of the day nga dapat naton si Banwa pagatutukan. Oras mga ka-K5 alas 4:47 sa mga nagapanguna nga mga balita. Duha ka high-value individuals gin pa munuan o kung gin na pamunuan subong ang NPA remnant sa Panay Island suno sa Philippine Army.
Gintinsalas Elementary School, ginransak sang magutod. Isa ka sospek anay estudyante sang nasambitan nga bulutuan. Kag sa dugang nga mga balita, magpamilya arestado sa drug bypass operation. Naging patigayo naman sa distrito sang Molo. Kopya sang approved resolution sang sangguniang panlalawigan Iloilo nga nagahingyo sang project details sa mga seawall kag flood control project sa Quinto Distrito ipadala sa DPWH Region 6. Kag sa dugang nga mga balita, duha ka grupo sang pamatanon sa Banwa sang Leon nagkinagamo bangod sa daan nga hilugot-anon. Banang problemado matapos sila nag-away sang iya asawa, nagpalupok sang pusil sa Banwa sang Sara, arestado. Ay sus! Councilor Nene Diliana ginaparawagan liwat si Mr. Roy Pakanan, ang district engineer sang DPWH Iloilo City mga ka-K5 nga magtambong sa Quadcom hearing. Sa aton sini nga mga ka-K5, istoryahan tani karon mga koturan kay sa ikaduha nga ugada mga ka-K5 ay gid makapakita ang handon ni Mr. Roy Pakanan, ang Iloilo City District Engineer, sa aton sini nga mga ka-K5 sa Quadcom hearing sang Iloilo City Council. Sa aton sini nga mga ka-K5 ay gid makapakita ang handon ni Mr. Roy Pakanan. Pero tito nagpadala ni siya sang sulat sang gintalikdan nga adlaw sa opisina ni Mayor Raisa Treñas. Abi naton kay nagpadala sa sang sulat makatambong na ini sa Quadcom hearing mga ka-K5. Kay nagpatawag siya o nagpabutyag siya nga magahiwat sang isa ka coordination meeting upod ang city engineer sang Iloilo City Government. Sa aton sini nga mga ka-K5 ti kahapon nag-expectar gitong aton sini nga mga konseho, ilabi na gid si Councilor Nene Diliana nga makita yang handon ni Mr. Roy Pakanan sa aton sini nga mga ka-K5, pero tiway gid di ang aton malang diri nga punto kung wala man lang sa may ginatago nga baho si Mr. Roy Pakanan, kung wala man lang yang sang anomalya sa DPWH, no, nga hindi binaton pagsabton, because public office is a public trust, no? We have that obligation to answer the inquiries of our Iloilo City Council. Hindi kita pwede magambal ka magpanguna nga at yung punteryade si Congresswoman, ang punteryade ang politiko sa likod ni Mr. Roy Pakanan, ang punteryade ang mga kontra sa mga trenyas. Sa aton sini nga mga ka-K5, kung tanan-tanan na lang nga mindset amuna, kag tanan-tanan na nga konsepto kag utok amuna, iway kasolbara ng mga problema naton sa aton sini nga mga lugar. No? Kung tanan na lang lalaktan sang politika sa aton sini nga mga ka-K5, ang aton lang diri gusto nga buoti hambal sa aton sini nga mga ka-K5, ikakson taning mga politika diri sa syudad sing Iloilo. Tama na kita ka na politicize mga ka-K5 ang mga sitwasyon diri sa aton sini nga mga ka-K5. Ang mga tao puros na lang politika, mabatian nila. Manamian ka na bala sa aton sini nga mga ka-K5. Hindi na ya kaobra sang mayo ang obligasyon sang mga aton sini nga mga lideres nga gipang elect mga ka-K5 sa gintalikdan nga eleksyon tungod nga poros ng politika. Amo na nga gusto tanga dulaon nga mindset pula sa pila ka mga lideres man naton, hindi lang niya sa syudad sing Iloilo, pati ya sa pila ka mga kabanwahanan diri sa may probinsya sang Iloilo. Abi unta taon tanan ng mga pinulitika nga na. No? Serbisyo kamos pumuluyo, unahan niyo pumuluyo kung makamamayos sa pumuluyo. Kag kung ano ganiya ang pamatyagan kag pananawan nyo nga insakto nga ginaobra sang inyo sini nga mga kopdanan sa aton sini nga mga ka-K5. Tagaan nyo sang importansya, hindi nyo paglaktan sang bahid sang politika. Di pareha sini sa mga flood control, rehabilitation and mitigation projects nga ni. Sa aton sini nga mga ka-K5. Di kung laktan tani sang politika, sa aton sini nga mga kuturan, paano kita makahuman-human sang aton sini nga Quadcom hearing in the aid of legislations sa aton sini nga mga ka-K5 kag paano ta may baluan kung may aragid man sa kapaltahan o kung wala. Whether there is a
anomalies o kung wala sa sina nga mga proyekto, we have that obligation to answer all the inquiries sang mga pumuluyo. This is not just only the inquiries of the council, but mga pamangkutanon ini sang mga concerned nga mga pumuluyo sa may syudad sang Iloilo. Sa aton sini nga mga ka-K5, hindi nga kuon nga patawag ka politikahon, patawag ka kay tungod nga ti may ginapunteriya sila ka gusto may baluan. Kung basic concept of life na mo sa aton sini nga mga ka-K5, kuway kaya may ginatago nga lain, kagway kaya sa baho nga gusto masimutan sang iban, sa aton sini nga mga ka-K5, atubang ka usabton mo, no? Because empleyado ka sa gobyerno, and what you earn every month is coming from the taxes of the people, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, ang taong bayan ang nagapasweldo sa mga government officials, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, not just only the government officials nga mga nakaposisyon sa aton sini nga mga gobyerno, but at the same time mga elected officials, no? We're being one of the tawag ni empleyado sa mga pumuluyo, di ba? Dumduman nyo sa una ang taglay ni Presidente, former late President Benigno Noynoy Aquino III, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, no, ang balyaw, ako ang boss nyo. Ako ang boss nyo. Sa aton sini nga mga ka-K5, tibot silingon, he is acknowledging ngang iya sini nga ginasweldo or honorarium niya sa pagka-presidente, halin sa kwarta sa mga pumuluyo, halin sa taxes sang mga tawo. Sa aton sini nga mga ka-K5, di ko ikaw government official, dapat tutubang kagid, sabat kagid. Sa aton sini nga mga ka-K5, no? Sa aton sini nga mga kuturan, hindi naton paglaktan sang politika, kay gusto naton mabalaan di pila ka mga flood control projects ng mga delayed eh. Pila ka mga flood control projects din palpak. Pila ka mga flood control projects din wala mahuman-human mga ka-K5, o kung may ara man nga flood control projects kita nga di matawag naton nga ghost projects. May ara bala dire sa may syudad sa Iloilo. Amo na yang mga pamangkutanon nga gusto naton mahibaluan. Tiway pulos ning Quadcom hearing ni kung way man lang yang resource person, no? Kung wala resource person sa mga Quadcom hearing ni, automatic ni adjourn ni yung meeting ni. Nga man, paano ka mag-Quadcom hearing? Paano ka mo naman? Ano ka mo dama? Ilinto anay ka mo doon nga mga nga mga nga mga opisyal? Huwag makauda resource person? Sa aton sini nga mga ka-K5, so dapat may aras ang resource person, kid? No? Sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Oh, gabay pa nga mati marealisar kag makapakita man si Mr. Roy Pacanan, no? OIC DPWH City Engineer sa aton sini nga mga ka-K5 sa aton sini nga Quadcom hearing sang konseho. Di bala Ma'am Maricel Baloro Kasiple, Ma'am Mary Ricabar, Blessed Friday morning ka-K5 Ray Umalay, Ma'am Laura Sumagaysay, take care and stay safe and healthy. Salamat gid Ma'am Mary Ricabar dira sa may Pungsod, USA. Nagapamati gid sa aton sini nga pagpangalagad, ano? Sa aton sini nga mga kuturan, Rizalde Maanyo Perez, Mercy Cordoba. Nagapamati gid si Board Michael Fernandez. Board! Kamusta, Board? Pila ka botilyang nagkalatumba ka hapon kagabi, Board? Amo may gamay nga celebration si Board Director sang Elico, sa to sini nga mga ka-K5 si Board Michael Fernandez, no? Salamat kay Board. Florinda Cardevero nagapamatigid, Julio Sancho Abelarde Medina. Mayong aga balitang K5 sa umaga with ka-K5 Ray Umalay. Salamat kid sa aton sini nga mga kuturan. So muna dugangan tadi karon sa aton sini nga mga ka-K5, no? Sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati ining aton sining update sa sining Quadcom hearing ginapatigayon sang aton sining sangguniang panglungsod, no? Sa aton sining mga ka-K5 diri sa may syudad sang Iloilo. Kay way makapakita si Mr. Roy Pacanan sang DPWH City Engineering Office sa aton sining mga ka-K5, no? Ang oras
alas 4:57 na saga. Ang oras gadulong sa atos kalawan sang Klinika DTX 500 para sa may mga diabetes, high blood, hypertension magamit sang Klinika DTX 500 mga ka-K5. Sarang gid dinhi nga makapanami sang blood circulation naton, makaparubo sang blood sugar level kag makaparubo sang aton sini nga hypertension magamit sang Klinika DTX 500 food supplement mga ka-K5. Alas 4:57 oras sa aton sini nga pagpangalagad. Sa pagbalik naton konta mga balita kag report sang aton sini mga unit firm reporters sang aton sini nga patrol mga ka-K5 diri lang sa balitang K5 sa umaga. Mga detalye sang balita bantayan sa pagbalik sang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Champion. You feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Klinika Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Klinika Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Klinika DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Klinika DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Hey! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Wow! Nakikinig! Malay para sa Balitang K5 sa umaga. Oras mga ka-K5, 5:05 na sa aga. Good morning again sa kay Kamigs Vlog. Kamigs Vlog, good morning. Good morning ka-K5 Ray. SB Ray Umalay. Nagapamatigid kami sa imo sining programa sa bunga aga. Salamat gid. Konta report ni ka-K5 Weng, pinakalites nga update sang lakat sa nga panahon sa bunga aga. Kamusta ang aton sining Wengder update with ka-K5 Wayne, si Rudo Senior. Ano ang lakat sa nga panahon? Kamusta ang aton sininga tiyempo? Ka-K5 Wayne sa report. Go ahead. Yes, no, K5 Ray, as of 2 a.m. kainasang kaagahon, no, ang aton bala nga ginamonitor nga low pressure area ang nahimo nga isa ka tropical depression kahapon K5 Ray sang hapon. Asang aga gali ang 8 a.m. kahapon sang aga nahimo ini nga tropical depression, pero sa karon, no, yara na ini sa gwa asang Philippine Area of Responsibility. Kung makita naton mga K5 sa aton nga Facebook Live, ang letter D bala sa gwa asang Philippine Area of Responsibility, ang gamay lang ang antadya sa linya sang aton na par ako ng amuto ang aton nga Philippine Area of Responsibility. Pero sa karon, no, patayon kita nga maka-experience sang maulo ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan mga K5 o ko na mambal nato ng pagpanaliti bala gulpe nga pagbubo sang ulan, tapos mapanaliti naman, tapos mauntat kag mabubo naman ang ulan. Bali ini tuga sa gihapon sang southwest monsoon nga mas ginpabaskog sining dala nga hangin sang tropical depression nga ginatawag naton Jacinto mga K5. Jacinto? Amo ni siya ang tropical depression na Jacinto. Pero nagwa na sa Philippine Area of Responsibility kag subong wala sang LPA o kung anong man nga tropical depression ang ara sa
sulod sang PAR o kon Philippine Area of Responsibility ka K5 Weng Senyeres. Yes, no, syempre padayon naton nga palugyan mga K5 nga di naton mapakta ng tiyempo, padayon kita nga magdala sang payong, kalo kaga anything nga makaprotekta sa aton sa pag-ulan-ulan mga K5, and of course no mag-inom sang permigin naton ni gina-endorse nga imnon yung mga K5 ang Mighty C ni Doc Ramil Uy nga babakal lang naton sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center malapit sa inyong mga lugar. Sige, salamat gid ka K5 Weng. And of course, ang aton nga case sabihan for today mga K5, ang case sabihan ni K5 Weng. If it makes you scared, do it scared. Pamatud-i nga masarangan mo, bisan nagaduha-duha sila sa imo mga K5. So ano bala ang luyag ipabutyag ni K5 o Weng mga K5? Bali ini ang ano bala kung may ara ka sa para ini sa mga tao bala nga masami nagadwa-duwa sa ila ikasarang no. Kisabi ginapangunahan lang kita sa aton paminsaron nga mabalaton hindi ko na kaya, hindi ko na mahimo, hindi ko na guro malabuot do ka ano gid ka imposible gid. Pero mga K5 sometimes no ang mas hambagan nila ang mga butang bala nga makapahadlok sa imo no. Sometimes amo pa na ang the best experience nga makuha mo mga K5 no. Sometimes we are scared kay nahadlok kita nga ma-feel, nahadlok kita nga naging isa bala ka or i-judge ka mga tao because aton nga failure mga K5. Pero amo ganin nila no, sometimes aton nga failure is the best experience mga K5 to do better sa future and to do better para maging better person man ikaw. Better person. Better person. Better person, hindi bitter person, ha? Better. Better person. Yes. Jody Pedroso, good morning ka K5 Weng, ka K5 Ray. Nagapamatikid kami sa kay Laura Sumagaysay, Ma'am Laura, Ma'am Winifreda Sarmiento, sa aton sining nga mga ka K5. Sometimes may mga ara kita nga mga instances kadugi na bangod siya kakulba, way kita ga-try sang aton nga best. Kung way kita ga-sugal, way kita ga-take sang risk. Because nakulbaan kita no, without thinking by taking a risk is also tawag ni challenging yourself no, kung ano pagid ang imo sini nga maubra sa imo kaugalingon no, sa aton sini nga mga ka K5 Weng Senyeres. Yes, ang amo na gani ang balila ka K5 Ray nga sometimes the best award o kon the best best things sa kalibutan nga makuha mo, amoy na ang mga unexpected things mga K5 nga it doesn't come in an easy way mga K5. Sometimes no kinanglan naton na ma-undergo sa mabal naton nga do arang kamera mo sa tubang no kay gambalang iban kuno nga gatanga kuno si K5 buin perdimas. Conscious ikaw sa tsura mo. Ginalatak ay sa camera na. Sige, para tadlong ang imo. Mamo ko sa kung sa live na ang imo na karon nga itsura gatanga ikaw. Yes, kung mag-istorya kami kanimo gaturok ako sa imo nga hindi face. Ka magtulok sa ako. Sige. Tulok ka sa camera kay damo dang gatulok sa imo. Yes, naamo to mga K5 no, kinanglan naton mabal naton ma-undergo sa buho sa ano ganiran ang tamburong. dagom. Hanggod na yan. Buho sang tamburong. Yes. Amo na ba sa mga malam? Ang iban namba sa mga malam nga dadaan ka pa sa butas sa karayom. Yes. Bago mo malampasan ang mga pagsubok ko. So amoy na mga K5. Pasneya! Hindi mo nalata nga ano ikaw ba? Fanatic? Yes. Dadalado ka sa fandom. Oo, huwag ni gani Mamo nga basta gani nga hindi ka kaintindi sa istorya, liwat-liwaton mo gina. Alin sa una? Hindi ka nga episode. Aran ako ya sa 2025 Naubos ko ng 2016 mo. So muna no sa ato sini nga mga ka-K5 sa tanan nga mga nagakulbaan mag-take siyang race no, just do your part no. Para tis mabalaan nyo kung ano gid ang inyo nga masarangan. Sa kaysabihan sa Ginoo ta K5 Weng sa Luke chapter 12 verse 8. Ang balya, I tell you, whoever publicly acknowledges me before others, the Son of Man will also acknowledge before the angels of God. Nanambot silingon sini mga ka-K5 ang nakakahilala sa Ginoo sa aton sini nga mga ka-K5 kag dayaw ya
ang pangalan sang Dios, no? Sa kadamaan kag sa iban nga tawo ka K5 Wayne, no? I-acknowledge man siya sa piyak nga kabuhi, no? Tagaan man siya sang pagkilala ka K5 Wayne Sinyeres, no? So whoever publicly acknowledges me, butsilingon ang aton Ginoo, the Son of Man will also acknowledge before the angels of God, no? Karami, no? Bago before the angels of God, acknowledge ka ginakilala ka na siyang Ginoo because nga ti ginakilala mo man siya ka K5 Wayne Sinyeres. Sa mo na ganing ambal naton ko kay sambal mo, don't be scared. Oh, do whatever it takes sa aton sa mga ka K5 because ang nakakilala sa Dios kag nagakabalo nga may Ginoo, why ginakulbaan mag-take sang risk ka K5 Wayne Sinyeres. Di ba? Ka K5 Wayne? Balaganin nila ang okay lang kung wala ka backup sa magsulod ikaw sa obra lang mga K5. So sometimes sabi reality ginaman abi nga magsulod ka kung hindi ka kasulod sa isa ka agency or isa ka office nga or isa ka company mga K5 kung wala ka sang backup. Pero ang amo na gani no, sometimes kung wala ka man sang amo na relatives or anything nga makabulig sa imo, ang Dios ang magabulig sa imo mga K5. Correct. Sa aton sini nga mga ka K5. Sige. Salamat gid ka K5 Weng Sinyeres. Yes no, ang ining update ang inudulong sa inyo sang DTX Coffee Mix mga K5 sa mula nun nga tiyempo nami gid magkape-kape kapin pa kung DTX Coffee Mix kay sa DTX Coffee Mix nakakape ka na naka-detox ka pa. Gikan sa News Center ini si K5 Wayne Zerudo Sinyeres para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, number 1 na kita K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa balitang K5 sa umaga. Oras alas 5:13 naka-standby na si K5 Karen Badilla sa mga dugang nga mga detalye sa mga natipon sini nga mga follow-up reports kag balita. K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga report. Go ahead. K5 Karen. Ma'am Raquel Kabatanga, good morning gid. Ma'am Raquel, kamusta ka mo na sa may barangay Ingori, La Paz? Opo di Ma'am Twinkle de la Peña kag ni Nanay Betelene Buena. Anas ka K5 Karen, ano ang mga kampiyon nga mabalita nga imo sa natipon sa bungaga? Go ahead. K5 Reagan kumpirmar diri sa aton ni Division Public Affairs Office o kon DPAW Chief kon Army Colonel Erwin Romel Lamzon nga may duha subong no ka high value individuals nga amo subong ang nagadumala o kung nagapanguna sa pulo ka remnants sang New People's Army kung mahibaluan K5 Ray suno sa kay Colonel Lamzon nga ang ining pulo ka remnants gikan ini sila sa nabungkag ng Central Front Regional Centro de Gravidad Kometeng Rehiyon Panay diri sa isla naton kag according pa sa kay Colonel Lamzon nga natingala gid ni sila nga bisan pulo na lang ni ang nabilin nga remnants kay 5 Ray pero isog sila gyapon nga mag-engkwentro sa aton nga nga militar nga tido kaangay suno sa kay Colonel Lamzon nga do hindi gid sila ya mag-atras ti sa base diri sa pagpamangkot sang aton nga militar sa mga local commanders nila kay 5 Ray dito nahibaluan nga may ara gali isang duha ka dalagkuan nga nga tower ginakabig ni nila nga high value individual sa ilang nga grupo rason nga ti hindi gini sila magpapierde kay 5 Ray kung magbakbakanay sila sang aton nga soldado sa mga nabukid nga bahin diri sa isla sang Panay especially dito sa may Tapas Capiz kay 5 Ray kung may baluan sunod-sunod daw mga 3 to 4 na ni nga inkwentro ang nagluntad sa Tapas Capiz nga sakop sang 12th Infantry Battalion nga na base naman diraya sa banwa sang Kalinog kay 5 Ray pero ginpasiguro man diri ni Colonel Lamzon sa tanan nga pumuluyo nga once magpatigayon sila sang focus military operations ang ilagid ni nga gina target yung mga lugar ang mga wala sang panimalay kay 5 Ray para sa may madalasa nga civilian pananglitan nga maglala niya ang ilang nga engkwentrohanay sa mga remnants sang NPA kay 5 Ray. Mayara kita dira sa malipot nga pahayag ni DPAW Chief Army Colonel Erwin Lamzon ang base man sa aton nga pag-interview sa iya. Ang point lang sa kado kakusog gid man sining napulo gid ya permi ang gabantay sang
Central Front kag RSGG. So sa pamangkot namon sa mga local commanders nagwa gali nga may dako nga high value individual duha ang ina nga gadala sang Central Front. So it is our conclusion or observation or assessment nga hindi gid ipasurrender, hindi gid ipadakop or pabato gid to the last man o to the last person ini nga grupo nga ni. So nakikita na sampo. So umiikot-ikot pa rin yan. Umiikot-ikot pa rin. K5 Ray si Colonel Romel o Erwin Romel Lamzon sang Division Public Affairs Office sang 3rd Infantry Division K5 Ray. Kung mahibaluan nga may isa ka katapo no sang militar naton nga taga 12th IB ang napatay ni bangod ya sa enkwentro K5 Ray, pero ang subject for confirmation pamani ang ginpahayag diri sa aton ni Colonel Lamzon nga may ara sang duha ka NPA ang napatay man sa asod-asod nga enkwentro nga nagakatabo dito subong niya sa may Tapas Capiz K5 Ray. May mga identity na ning mga duha ka high value individual ne? May ara sila sang identity pero wala gin publiko no ni Colonel Lamzon sa aton K5 Ray. So pagkambal ka nga high value individual, ano ni siyang ginanamin niya? Mga leader ni siya o kung mga sanguna, mga ga-involve sa illegal drugs? Mga leader, gid balian mo gini sila ya ang nagapamuno K5 Ray. Kung baligamando gini sila kung ano ang dapat obrahon, diin sila Abi ko gani high value individual, mga drugista nga nag-sanib persa sang NPA. Mga leaderes ni sanguna nga nabilin subong. Yes, K5 Ray. Sige, K5 Karen. Kag sa iban pagid naton nga balita natigayon na ni nga maaresto sang aton nga kapulisan, especially dira sa may Iloilo City Police Station 3 ang tatlo ni ka suspect, actually mga minor ini sila K5 Ray, matapos nila nga ginransak ang Quintin Salas Elementary School kahapon ini sang kaagahon na Tabo, Agosto 28. Sa interview naton sa kay Principal 1 Irene based sa record sa gin-record sa among CCTV nag-start sa 1:19 a.m. in the morning. Ang sa atok sang ang ining tatlo baliduhan na di sa ila K5 Ray magutod. Then ang isa hindi pa niya matumod kung himata nila or basi abyan lang. Suno sa kay Ma'am Fadera ang base diri sa ila nga nakuha man no sa aton nga kapulisan nga ang duha ni sa tatlo ka suspect or ang ining magutod naglumpat ni pasulod dito ya sa may eskwelahan. Then ang isa nabilin sa atop K5 Ray kay tiamo na ang nagserbe nga lookout. Kag nakitaan man nga may martilyo ni nga bitbit ang duha ka suspect. Ang ila na di nga ginsulod amo ang clinic, kwarto sang kindergarten kag ang kantin. K5 Ray. Suno sa kay Ma'am Faderan, since nga tiduway man bala sa mga malahalon nga kagamitan sa sulod sang kwarto sang kindergarten. Kaya ano ba nga malalon nga mga kagamitan ang pwede mo makakuha da sa mga eskwelahan? Biti, mo na computer, kung may ara TV, yes. Printer, pero tinggi sudlan nila kantin. Basi ginutom sila dito sila pa kanay-kanay kakipay ba punay huray kakipay Karen Badilya. Oo, di kay ang nakuha ni ganit nila sa kantin suno sa kay Ma'am Faderan ang isa ka plastic sa mga grocery items naga worth ato K5 Ray ang 2,000 to 3,500 pesos. Pero dito sa may kindergarten tiyang nakuha lang ni nila yung mga sensilyohon sang maestra nga ginbilin bala sa drawer. Pero since kay tinakilalaan na ni sila K5 Ray kay last year ang ining mag-utod sila man ni ang ginasuspetsuhan nga nagransak man dira sa may Quintin Salas kag ang subo pa de suno sa kay Ma'am Faderan kayang isa diri sa suspect anay nila nga estudyante dira sa Quintin Salas amo na nga familiar sila kung diin sila masulod kag kung diin sila ya magwa K5 Ray. Ang ara sa aton nga K5 Ray no sa interview kay Ma'am Faderan ang iya nga pagsaysay sa aton sa pagransak sang mag-utod sa Quintin Salas Elementary School. Based sa record sa gin-record sa among CCTV nag-start sa 1:19 a.m.
in the morning. Ang sa atop sang amon eskwelahan. Ang pag ano namon based sa amon nga nakita sa CCTV, ang duha amon ang nagsulod sa amon eskwelahan, ang isa daw ara siya sa nabilin sa atop. Ang basement sa nakita sa CCTV, ang may dala sila nga martilyo. Amo na gurugin guba nila sa kandado sa mga classroom. Ang hindi man guro pangayaw kay sa makita sa CCTV ng familiar sa sangtanan nga lagyan sang eskwelahan. That means previously mga estudyante namon guro sang elementary sila. Faderan or Ma'am Irene Faderan ang principal sa Quintin Salas Elementary School. Sa katapusan naton nga balita kay 5 Ray na talana ni nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang construction worker matapos ini nga nabaklan sang suspected shabu sa ginpatigayon nga drug buy bust operation sang Iloilo City Police Station 2 diri sa may Zone 4 Barangay Kaingin Lapas kahapon sang kaagahon Agosto 28. Sa interview naton kay Police Captain Jeffrey Delgado, ang officer in charge sang Police Station 2, ginkilala ining subject person nga si Richie Prieto, 32 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar kay 5 Ray, kag based diri sa kay Captain Delgado, duha ni kasemana ang ilang monitoring sa suspect sa diin ang supply sang suspect kay 5 Ray suno sa kay Delgado halin ini sa Luzon, then ginapaship ini paagi sa tracking, kag pag-abot diri sa Iloilo suno sa kay Sir Delgado may ara sang isa ka tawo nga nagakuha ni sang supply sa truck kag ginabilin kay 5 Ray sa isa ka lugar diri sa syudad sang Iloilo, then makontakanay na sila sang subject person nga si Prieto nga dira niya kwaon ang iya nga supply sang shabu sa amuna nga lugar kay dira niya gin drop kay 5 Ray suno diri sa kay Captain Delgado 75 grams ang kabugaton sang suspected shabu nga nakuha ni sa paghinakop ni Prieto nga may balor nga 510,000 pesos kay 5 Ray. Sige kay 5 Karen. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat kay K5 Karen Badilla na batyan ang mga report kag mga detalye sa mga balita nga natipon ni K5 Karen Badilla mga K5. Sa iluhantang mga balita sang aton siniiba nga mga uniform reporters sa bahin sang Leon, duha ka mga grupo sang pamatanon na kuhaan gid sa akto kag sa video nga nagatinapungulay, nagarambol ang rason daan nga hilugot-anon. Sa report ni K5 Kimberly Caluyo. Nagtinapungulay ang duwa ka grupo sa mga kalalakihan sa Barangay Poblacion, Leon, Iloilo, pasado las 10 ang gabi, Hulyo 27. Ang mga biktima among 3 ka kalalakihan nga ginalakipan sang 2 ka menor de edad kag isa ang legal ang pangidaron nga lunsay residente sang Poblacion, Leon. Samtang sa bahin sang mga nagsulong, 2 man ang mga menor de edad kag isa ang legal ang pangidaron nga residente sang Barangay Buga, Leon. And according diri kay Police Lieutenant Martin Pogales, ang officer in charge sang Leon Municipal Police Station, nga ginkadtuan sa balaligaan sang balot ang mga biktima kung siriin may nagluntad nga pagbinaisay kag nagresulta sa pagtapungulay. And according kay Pogales, may daan nga hiligot-anon sa tunga sang 2 ka grupo rason sang tensyon kag kinagamo. Nakaangko naman sang minor nga pila sa lawas ang mga biktima nga ginpaidalom sa medical examination. Ginpatawag sa ila talatapan ang mga gidikanan, barangay official subong man ang naulamid nga mga pamatanon kag nag-aregluhanay. Kagini nga balita ang nadulong sa inyo sang kaalwan sang D3 Bio agud maproteksyonan ang lawas batok sa trangkaso, sipon, hilanat kag iban pang sakit. Sarang mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.
Ang oras mga ka-K5 alas 5:26 sa aga oras diri sa balitang K5 sa umaga. Sa dugang nga mga balita mga ka-K5 banang problemado matapos sila mag-away sa iya sining asawa nagpalupok sang pusil sa Banwasang Sarag. Bana gin arestar ka-K5 Reggie Di Mayo sa report. Go ahead. Kaki-5 Ray na tigayon nga madakpan sang katapo sang Sara Municipal Police Station upod ang SWAT team sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company ang isa ka lalaki matapos nakabaton sila sang tawag pinaagi sa emergency hotline 911 may kaangtanan sa ginreport nga insidente sang pagpalupok sang armas lutang sa NHA Housing Barangay Ferrari Sara Iloilo pasado alas 8:55 sang gabi Agosto 27. Ginkilala no kay 5 Ray ang sospetsado kay alias RJ legal ang edad kag residente sang nasambit nga barangay. Sa inisyal no nga investigasyon sang kapulisan, antis matabo ang insidente kay 5 Ray, nagbaisay ang sospetsado kag ang iya nga asawa bangod sa problema pinansyal. Bangod sang problema nagwa inino sa ila balay kag nagpalupok sang pusil sa duta. Gilayo naman nga nagresponde ang kapulisan sa area kung sa diin voluntaryo nga nagsurrender ang suspect kag nakuha sa iya paghinakop ang isa ka homemade 45 caliber pistol nga wala sa nga serial number kag isa ka pula nga sling bag. Sa karon kay 5 Ray na recover no ang pusil kag armas sa sospetsado kag yara na sa kustodiya sa nga Sara Municipal Police Station kag magapangatubang no sa pagbayular sa Republic Act 10591 kay 5 Ray. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline base nga vitamin C. Ang MyTC mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy kag ini naman si KK5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Salamat kay K5 Reggie Di Mayo live sa Banwasang Sara Iloilo. Good morning gid sa mga taga Quinto Distrito da. Kay Ma'am Annalyn Agravante nagapamati gid sa may San Enrique Iloilo, Jalin Casio, Ma'am Ana Titing Lapating Branya nagapamati gid kay Ma'am Sir Warren Kadame. Sir Warren, good morning. Sa kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Mayong agagid sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Sa ilwanta balita ni K5 Jenny Kauyunan, no? Si Councilor Nene Deliana ginapanawagan kag ginapangabay ang liwat nga presensya ni Mr. Roy Pakanan sang DPWH Iloilo City District Engineering Office nga magtambong sa ila sini nga Quadcom hearing. Ini matapos nga wala gid magpakita si Mr. Roy Pakanan sa ikaduha nga Quadcom hearing nga ginpatigayon sang Iloilo City Council. Sa report ni K5 Jenny Kauyunan. K5 Ray ginapanawagan ni Councilor Nene Deliana si Iloilo City District Engineering Director Engineer Roy Pakanan nga magtambong sa Quadcom hearing sa Iloilo City Council tuhoy sa investigasyon sa mga proyekto nga nahamtang sa waterways diri sa Iloilo City. Suno sa konsehal nga dapat magtambong si Pakanan sa hearing agud na masabat ang mga palamangkutanon na hanungod sa mga among proyekto. Dugang pa sa konsehal nga dapat nga liwat nga padalaan sang sulat si Pakanan na ginaimbitar ini nga magtambong sa among hearing. Nebaloan kay K5 Ray nga wala liwat nagdambong si Pakanan sa ginpatigayon nga hearing sa Miyerkules, Agosto 28. Natala naman sa Setyembre 18 ang ikatatlo nga Quad Committee hearing. Yari bala kay K5 Ray pamatian naton ang panawagan ni Councilor Nene Deliana. Kung narinig si Engineer Roy Pakanan, hindi ko yan mag-move. So next committee hearing, Mr. Chair, kapadalaan sa liwat sulat, invitasyon si Engineer Roy Pakanan. Kaya may media ba't di, kanawagan talang sa kung di ka man Engineer Roy Pakanan, gina-invite ka namon nga mag-attend sa next namon nga committee hearing. Kaya nakabot. Kag ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix nakakapikan na naka-detox ka pa report nga gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Oras mga ka-K5 5:31 na sa aga sa ato sini nga pagpangalagad. Diri sa balitang K5 sa umaga mga kuturan.
Nabatian ng report ni K5 Jenny Coyunan. Ti waygid makatambong liwat si Mr. Roy Pakanan, ang OIC DPWH District Engineer. Mga K5 no, sa aton sining mga kuturan. Ini matapos nga ti kapilanan ni siya sa una nga Quadcom meeting or Quadcom hearing, gina-imbitaran man siya para mag-explikar kag magsabat sa mga pamangkutanon sa aton sining mga city council no, sa partikular na sa sining Quadcom hearing nga ginpatigayon nila. Pero ti way man katambong si Mr. Roy Pakanan sa una nga Quadcom hearing, sa kaduwa nga Quadcom hearing way man siya naka-attend no, sa aton sining mga K5 sa mga pinalangga naton nga mga tag-Palamati, sa aton sining mga kuturan. Ang aton lang dire nga ti ang presensya ni Mr. Roy Pakanan isa ka dako nga bagay para at least masabat ang mga pamangkutanon sa mga aton sini nga mga konseho no, sa aton sini nga mga K5. Tigo kung wala man lang yan may ginakulbaan kag wala man lang sing importante nga mga ginakadtuan si Mr. Roy Pakanan, mas makapamayo nga mag tambong ini. O galing kay ang sabat ni Mr. Roy Pakanan nga ti mahulat pa saya sang order didto ya sa may central office no, kag mangayo pa saya sa malisensya pa saya kung magatambong siya no, sa aton sini nga mga K5, especially nga ti sa karon sa aton sini nga mga K5 mainit nga gina istoryahan no, sa aton sini nga mga K5 ang pila ka mga isyu nga kag mga proyekto sang DPWH sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. No, ilabi na gid sa sining mga flood control, flood rehabilitation, flood mitigation kag mga seawall projects sa aton sining mga K5 nga cover sa opisina sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH mga K5. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa aton sining mga kuturan nagdeklarar gani nga tawag ni nga ipa lifestyle check ang tanan nga mga government officials no, sa aton sining mga K5. Ti ambal ni Secretary Manuel Banuan Secretary Manuel Banuan nga ti ready man kag suportado man nila ang panawagan sa presidente nga i-lifestyle check ang ining mga opisyales, ilabi na gid ang mga opisyales sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Ti ambal ni Mr. Manuel ni Secretary Manuel Bunuan sang DPWH kati igtagaan taman sila gyapon sang benefit of the doubt no, sa aton sining nga mga K5 sa aton sining nga mga kuturan mamuti kinanglan gid lifestyle check ni kay basi bala may mga pila na ni may mga luxury cars man ni sila nga ginatago bla para sa pamilya diskaya. Ti kay pag-imbisigaran mato sa Bureau of Custom tong mga salakyan tong mga luxury cars to sa aton sining nga mga K5. When we say lifestyle check, dinalantaw na mga K5 kung ano ang mga assets and liabilities mo bilang isa ka government officials no. Ano ang mga napundar mo na sa imo sini kabuhi sa sulod sang pila ka tuig nga pungko mo bilang opisyalis ng gobyerno. Amo na ang ginatawag nga lifestyle check mga K5. Ang pagginawi mo sa inyo sini nga pamilya, din ka mo nagkaladto pila ang pundo mo nga manggad sa bangko sa aton sini nga mga K5, anong mga properties may ara kamo. Tapos ginabangga na mga kuturan sa number of years of service mo sa imo sini nga posisyon bilang opisyalis ng gobyerno. Pila bala ang honoraryo mo, pila ang ginasweldo mo, pila ang ginabaton mo kada bulan sa aton sini nga gobyerno no, versus sa mga propiedad mo nga na-acquire mo for that certain years in service sa aton sini nga mga K5. Amo nang ginatawag nga lifestyle check. Di ko makita nila nga do sobra-sobra man di naman nagasanto ni butang tabi may negosyo ka pa pero ang negosyo mo din nahalin din ka nagkuha sang kapital mo din ka nagkuha sang imo sini nga gin-invest dira no sa aton sini nga mga K5. So ginalantaw na tanan-tanan mga kuturan sa mga pinalangga naton nga mga tagpalamati. Ti amo na lantawa when we say sa aton sini nga mga kuturan nga nagamando ang presidente for the lifestyle checking, but silingon kahit papano mga K5 ang salig bala ang trust and confidence sa imo sang presidente or sa iya sini nga mga opisyales sa aton sini nga mga K5 questionably na no, sa aton sini nga mga K5 kay ti sa aton sini nga mga kuturan but silingon may pagduda no, may pagduda. That is why nga nagbando ini isang lifestyle check sa tanan nga mga government officials no, nga nagapungko under sa administrasyon subong ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
sa ton sini nga mga kulturan. Ting ako pabor ako sini. No? Lang tawa bala just try to imagine ang Diskaya family nga nagapanag-iya sang pilakbilog ng mga construction firm. Nga ginalain-lain ng mga pangalan para makuha gyapon ang mga project para kuno abi ang mga kontra nila mambal nga tiway naman to nagintra ang Diskaya no lain naman ning nagdaog litimo kay ila man gyapon. Pero just try to look at it bala. Sa ton sini nga mga ka-K5 nagbilyonaryo sila nga tungod sa kwarta nga wala man gani nila mahuman-human ang mga proyekto. Yung kisagalibog balaulo mo, paano mo ma-acquire, paano mo makuha ang kwarta nga wala pa ya gani ma-accomplish ang imo nga project sa ton sini nga mga ka-K5. Yan ba sang kilala ko? Tamong may mara na siya sang pag-award na si mo, may ara na yang ihatag na si mo dayon ng kwarta, i-release na dayon si mong kwarta, tatagan ka sang 50% para makaproceed ka or di gani sa aton sini nga mga ka-K5 pagbaton sang kwarta untato ng project hindi na pagtapuson. Oh, kaya aman kay naubos na do medyo gamay na lang karon ng ginansahon kay nagkadto na to kay amoni nga mga tarpulano sa aton sini nga mga ka-K5. Oh, sa mga pinalangga naton nga mga kultura. So the tendency imbes nga kapital mo pa to kag patapos mo to sa mga proyekto, no? Na lang siyang iban nga mga kontraktor. Amo na nga instant billionaryo sila. Sa aton sini nga mga ka-K5 if you just try to watch the video of the series of interviews of the other media entities sa pamilya Diskaya sa aton sini nga mga ka-K5 dukis ado ikaw lang gid ang magaparanindog lang gid ang brahibo mo sinisang pamati sang ila sini nga mga sentimento nga puros lang DPWH bangod sa DPWH tungod sa DPWH sang nagkuha kami sa mga proyekto sang DPWH nagmanggaranon kami nagbilyonaryo kami sa aton sini nga mga ka-K5. Now diri sa syudad sang Iloilo hindi lang niya sa syudad sa Iloilo but in other parts of our country kay since ginmando man ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga imbestigaran ang mga flood control projects. Now, paano kaya ka-imbestigar kung ang resource person mo gani nga ginaimbitaran sa Quadcom hearing way gatambong, way gatend? Ti Mr. Roy Pakanan, for the sake of the people of Iloilo City, gabay pa nga makabati man yang pumuluyo sang imo eksplanasyon. Ilabi na gid ang mga pumuluyo nga labing makabenepisyo sa sining mga flood control projects sa syudad sang Iloilo sa ila sining nga mga kabaranggayan mga ka-K5. Tiho puli Mr. Roy Pakanan makahatag kagid sang imo tiyempo para mag-atubang sa Quadcom hearing, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, amo ni subong ang sistema, amo ni subong ang nagapadelay mga ka-K5 kung kaisa sa gobyerno. Ilabi na gid kung mag-ara ikaw sang may ara ka sang inquiry in the aid of legislations sa konseho. Kay sabton kay mo sang resource person mo way pamando amon boss. Way pa kami ginpasugtan sang amon boss. Di pwede, hindi kami anay magkadto. Amo ning problema kung kaisa. So hopefully sa sunod si katatlo ang Quadcom hearing makita na tato ng handon ni Mr. Roy Pakanan. Mambas na ti handon mo lang na pangayo mo, ti handon lang nagbisita lang to sa nagpakita sa handon niya may managwakal. Mawakal pagid mahambal pagid kag masabat pagid sa mga inquiries ang aton konseyo. Kay Mr. Roy Pakanan, gina-expectar ka sang hindi lang sang konseyo kundi sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Alas 5:40 ang oras ato sining pagpangalagad ng K5 Western Visayas naton. Babalik lang ko sa inyo Bacolod. Kadto nato ng aton area manager ang gentleman from Pututan Iloilo, area manager of Panay. Sir AM, good morning. Kumusta ang signal sang Iloilo? Good morning gid sa aton sa mga good gentlemen sa bilog nga isla sang Panay kag sa Negros Island region. Isak ka matunog kag mabaskog signal ang aton sini nga mabatian diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo halin dira sa inyo K5 Kalibo. Damo salamat sa AM, kampiyon ng signal sang Iloilo. Diri sa tabi si Sir Julits sa syudad sang Rojas. Sir Julits, good morning.
Good morning, Sir Michael. Good morning kay Western Visayas. Way naman di ulan sa Rojas, way naman taliti, kagwa ay naman kukwarta. Sir Mike, balik sa imo. Hulat lang. Pabati-bati. Hulat lang. Pabati. Salamat, Sir Julius. Hulat-hulat lang kay may 31 palaban-laban sa Lunes pa na. Basin okay. Hingagaw. Ayan lang yan. Kapanueldo karon. Masabat ng inyo problema. Sige Kantuan na Kantuan ng antike kung ga hulat-hulat man. Antike, Sir Mirmal, Sir Nestor, good morning. Anong signal tada? Ginapinsar ko pa lang kung ano yung intro ko. Nabuol ni K5 Jules ba? Intro ko dapat. Good morning K5 Western Visayas. Sinauro ng kalangitan dyan sa probinsya Kantike. Sinauro man amon wallet. Pero naka-klinika di Tribayo kami aga pa. Pero naka-DTX Coffee Mix kami. Pero bangad sinaw ang wallet naman. Ulat-ulat pa naman para makamay TC man kami. Dagat ba sinaw? No, suba. Damo salamat Antike na. Kompleto na no, kampiyon ng mga Signal Subong, kampiyon naman ng Panyempo. Unahon ta mga balita halin sa Negros Island region sa mga cute nga anchorman sa K5 News FM Bacolod. Daddy Babe si Robert, good morning. Anong mga balita? Salamat kay Sir Michael. Diri sa amo sa siyudad sa Bacolod, ining mag-live-in partner yo, balik prisuhan. Matapos mga ka-K5 nga makuhaan na naman sa City 148 mil nga balor sa nga ginapatihan siya boho sa ginpatigayon nga bypass operation sa Bacolod City Police Office. City Drug Enforcement Unit ang nagpatigayon sa nga operation na Huwebes kahapon nga adlaw mga ka-K5. Ginkilala ang mga naaresto nga Sanday alias George residente sa Puente Villa Subdivision dira sa may barangay Takuling kag ang live-in partner nga hungod wala nga ginhingadlan mga ka-K5 sang mga otoridad nga anong rason sini nakuha sa ila sini nga masobra 100 gramos sa nga ginapatihan nga shabu mga ka-K5 actually ning bahay ni maglibin party magulan ni naka guwa man sa prisuhan subong na priso na naman. Sa iban pagid nga balita ka-K5 Western Visayas, isa ka obispo dito sa San Carlos City, Negros Occidental, nagpanawagan sa Bureau of Jail Management and Penology nga pamatian ang reklamo sang mga persons deprived of liberty o kon PDLs bangod man sang mga ginabaligya dira sa sulod nga tama gid ka mahal kay daw ginahimo na lang nga negosyo ang sa sulod sang BGMP ka-K5 Western Visayas. Ang mga balita na Mondria sa siyudad sa Bacolod Negros Island Region. Back to you, Sir Michael Antique. Kalibo, Daddy Babe. Ay, kalibo. Sorry. Kung perti ka mahal na sa sulod sa prisuhan, iti, latamay mo, hambal siguro sang konti, hindi mo sila kagwa para magbakal, abi mo. Hindi ka naka-window shopping. Hindi ka window shopping, kaya sila sulod, mahalan na kamay pala. Sa window na lang sila. Sa window na lang nila. Parehas ato na window na lang Salamat na Bacolod. Kumusta ang mga balita sa Iloilo? Gentleman from Pututan, Sir AM, good morning. Anong mga balita sa Iloilo? Good morning sa mga ka-K5 Western Visayas daton kag sa Negros Island Region. Diri sa mga syudad sa Iloilo, liwat ka nag-init ang ulo sang pila ka mga konsihal sang Iloilo City Government matapos nga wala magtambong kag wala makita ang handon ni DPWH OIC District Engineer sa syudad sa Iloilo nga si Mr. Roy Pakanan. Ini matapos nga nagpatigayon sang Quadcom hearing ang aton sining Iloilo City Government Council agod nga tiistoryahan in the aid of legislation ang ining mga pamangkutanon sa flood control projects kag sa pila ka mga flood mitigation and rehabilitation diri sa may syudad sang Iloilo. So sa unang pagpatigayon sa Quadcom hearing, wala magtambong ining si Mr. Roy Pakanan kag sa ikaduha wala pa gid magtambong. So medyo nagtaas ang dugo sang mga konsihal naton diri sa may syudad sa Iloilo pero ging painom ta sila dayon sang DTX 500 mo na nga nagtulutaw hawang ila sining dugo no pero tiga pangabay gid sila nga magtambong ining si Mr. Roy Pakanan no not just only for the sake of the inquiry
of the Quadcom hearing, but also for the sake of the Ilonggo people nga makapamati kag makabati sang tingog ni Mr. Roy Pacanan mga ka-K5 Western Visayas. Kiti kumadumduman ninyo sang June 10, 2024 gindeklarar ini nga persona non grata sang Iloilo City Council ini tungod mga ka-K5 nga may mga proyekto ang DPWH nga nagaumpisa diri sa may syudad sa Iloilo nga wala sang mga permit kag proper coordination sa opisyalis sang syudad sang Iloilo. Amo na siya nga gindeklarar siya nga persona non grata. Ti ginahimo yan nga rason subong sa wala pagtambong sa Quadcom hearing. Nga balya ti gindeklarar nyo man ko nga persona non grata, mapakita pa ko na sa inyo. No? Pero ti ang hambal sa nga mga konsihal naton, public office is a public trust. And as a official of the public government, dapat may obligasyon ka nga magatubang kag magsabat sa mga pamangkutanon. Amo nang mga balita dire sa may syudad sa Iloilo, balik sa inyo dira K5 News FM Kalibo. Damo salamat Sir Ray M. Base si Mr. Pacana nagpawala to siya. Oo, kati nagpakanan mo. Oo, sa piyak sa nga direksyon, no? Base doang anggulo, base wala likod man. Wala gasolina, wala pang pakaliwa, pakanan, pakaliwa, no? Nagpakaliwa siya. Kasi dapat may coordination na sa RAM kay balaan mo sa Republic Act 7160 sa Intergovernmental Relation. International. Bakuan na sila, dapat may coordination sa LGU. Balikan talagang nakaroon si RAM. Damo, salamat si RAM sa kampiyon ng balita. Direksyon tabi ang Rojas, si Sir Julits. Kumusta Sir Julits ang mga balita sa Rojas? Why guro nagpakanan, nagpakaliwa, base nagkanto kay Pacardo. Dali di. Pabalita diri sa mo sa syudad sa Ross Provincia sang Capiz. Tabaka diri. Tigday man sa flood control project. Amo sadya di may natukiban diri karon sa amon ang controversial nga St. Timothy Construction Corporation. Amo gina. Amo gina di. Pagpakanto Capiz. May proyekto man nga nakuha diri sa amon. A particular nakita ni karono sa report sa datos ng sumbong sa Pangulo website ining St. Timothy Construction Corporation ang proyekto ya sa among river control kag esplanade diri sa may banwasang Pontevedra. 62.7 million pesos ang budget. December 21, 2023 natapos ang proyekto suno sa report. Pero ang masadya may hambal to sa may Pontevedra mo ning ginisyalan namon kapon may mga litik ng esplanade. Amo ning karon ng hibaluon namon de kag nahibaluan ginaangot ini nga kumpanya sa pamilya Diskaya. Amo na tong puro kasakyan. Balik sa imo sir basi ang 62 million may kabahin man tong ang Capiz, ang payong. Payong lang tong akon Sir Jolitz. Iya mo to naka-inggan. Rolls Royce siya, why? Ginbakal tong Rolls Royce kay may payong. Akon to champagne glass lang to Damo, salamat Sir Jolitz. Sa kampiyon yung mga balita, diretso ang taning tambalan no, ni Sir Nestor kag Sir Milmar. Antique, yes, good morning. Thank you Sir Michael no sa mga nagapanguna naman tanang nga mga balita dya sa probinsya kang Antique, may darwa dya ka sungayan no nadakpan ka mga kapulisan bangod sa pagpanghimulos kang 15 anyos nga babayi. Bumakarulo yan dyang bata kay 5 Western Visayas sa Banwa kang Hamtik kay alas 8 pasado alas 8 kang gabi nagbakalang raat na nas Tianggi buging bantayan kang tatlo nga dya sa delem-delem nga area kag ginbuteng kag didto ginhimuslan kay 5 Western Visayas. Madasi kang aksyon kang kapulisan kag gilayon nadakpan ang tatlo kadya kag lupot sanda kadya sa karsel kang Hamtik MPS. Sa dugang pagid nga mga balita bangod sa mga pag-uran nga na-eksperyensyahan sa probinsya kang Antique nga tuga kang habagat nagdangat ren sa 292 ka mga pamilya o kon 771 ka mga individual ang apektado kang dyang mga pag-uran halin sa 5 ka mga banwa sa Antique, San Jose de Buenavista, Tobias Fournier, Anini, Sibalom, kag Hamtik. Sa talad regyan sa Blue Alert status ang Office of the Provincial Operation Center bangod padayon sanda nga naga-monitor kag ginapapaskag da ang koordinasyon kag pagpataas kang level kang operational readiness sa dyang malain nga panahon. Bueno, so far mga balita na mo dyan sa probinsya kang Antique, balik karimo Kalibo, Sir Michael.
Damo salamat at tike sa kampiyon yung mga balita, no? Sa mga balita diri sa Banosang Kalibo, Kabilog nga probinsya Lan. Padensyong investigation sa aton kapulisan para matumod gid kun ang bala na ang nakutkot kahapon nga mga tulan sa isa ka construction site. Iya sang tawo. Nakutkot ini sa mga construction worker sa isa ka construction site diri sa Barangay Bacausor diri sa Banosang Kalibo. Samtang nagakutkot sila sang septic tank mga KK5 kay sa interview ni sa punong barangay nga si Purong Barangay Bernabe Aquino na hibaluan nga wala man sang reported missing person sa ila lugar. Umpisa nga nagpungko sa bilang punong barangay. Maliban lang isa ka residente nga naghambal sang 1997 ang iya bayaw nga nagabaligya sang balot na dula. Nabilin basket na lang mga ka-K5 wala na ang iya bayaw, no? Kag amo lang tong mga isa subong sa ginatutukan kag nag-abot ang soko sa area kahapon kag ongoing ang investigation kung bala para masiguro gid kung tulan ini sang tawo o kung iya sang sapat kay dati na nga suba posible base may mga nagkalalumos kag natambakan na bala kag ongoing pa subong investigation mga ka-K5. Samtang dugan naton nga mga balita may libot-libot din nga sa mga panimalay diri sa Banwasang Banga nagapakuno-kuno sila nga mga regulator inspector kuno sang LPG. So ang ila baligya sang regulator sa LPG 4,000 amo na nagreklamo diri sa mga kapulisan ang ila biktima. So pagkabati nila, kagin post ini sa K5 News FM Kalibo, nagkadto pa diri mga ka-K5 kung nagpa-interview. Is kagin interview subong sa aton news director sa 11 Mbps, puro palpak ang ila mga dokumento nga ginapakita. Wala logo, wala permit, kagin klaro ini sa Bureau of Fire Protection sa Banwasang Banga, wala sang otorisado nga sinuman nga mag-inspection sa mga regulator sang aton LPG. Kundi ang Bureau of Fire Protection gid lamang. Kag overpricing ang overprice ang ila regulator 4,000 ang kada isa. So kahapon nagreklamo ang 5 katawo dito sa Banga PNP ginpanghimos ni sang Banga Police. Kag ang nagkasugod na lang sila nga ginbalik nila ang kwarta mga ka-K5. Overprice gid mga ka-K5 ang nasambitan nga LPG regulator. Mga balita di sa aton sa diri sa amon sa Banwasang Kalibo mga ka-K5 kadtuan tabi si Ray M. Si Ray M mamangkot lang ko si Mr. Pakanan wala ginapakita in aid of legislation para makahimo tani sang mga layiman local ordinance ang Iloilo City gina-invite man lang siya as resource person si Ray M. Correct, gina-invite siya as resource person. Parang kita sabat ni Mr. Ray Pakanan sa una pa lang do pilosopo man ngati ang balya tigin deklarar sa kuno nga persona non kata ti nga kuno nga gusto sa makita sa city council, no? Ti ginadibatihan pa ni sa regular session that time kay si Councilor Miguel Treñas nga utod ni Mayor Isa Treñas nagproposar nga ti kung amo na ang rason ni Mr. Roy Pakanan para wa nagid siya sang rason ilifta ang tawag ni pagdeklarar siya sang persona non grata pero ti nagpamalabag si Majority Floor Leader Councilor Rex Sarabia kag nagtaas pa ning dugo ya ngambalya nga ay lipta nga kinanglan tay lip wala siyang dapat sang ilip kay si Mr. Roy Pakanan is a public official, government official and he really needs to attend the Quadcom hearing, no, because public office is a public trust, no, dapat ara saya regardless kung gideklarar man siya nga persona non grata o kung wala kay inquiry ni siya obligasyon niya ni nga dapat sabton tigaling kay nagsabat naman si Mr. Roy Pakanan nga hulaton nanay ang desisyon sang central office kag sa mando sang central office kung magatambong ini kag magasabat ini pero nagpadala na ini sang sulat kay Mayor Isa Treñas nga nagapakita sang intensyon nga magpatigayon sang coordination meeting. Ini nga coordination meeting upod siya kag ang city engineer sang Iloilo City. Sir Michael. Mga national project na Sir Ray supposed to be dapat may coordination gina sa mga local officials before implementation eh. Ngayon dapat salamat Sir Ray Sir Julius kung ikaw abi ni mga ipatawag ni para sa kuan sa in aid of legislation. Sir Julius. Di ko way ka lang may ginubra ka malain kay wala man lang problema kadto kay kaso mo na ganit kay kuan gid kay kapilosopo gini Pakanan no mayad lang si Pacardo kay mabuot siya. Dapat salamat Sir Julius. Antike, Sir Nestor o Sir Milmar bago tayo magbulagay bala. Amo blara koon Sir Michael nga tsaktwambal ni Sir Julits nga kun ura ti may ginatago andat nagapanago. Mayo lang ni si K5 ni store kati kontraktor man ni siya. Kontraktor man siya mga iyan nga mga project mga kanal sa barangay, no? Sige. Aba ko Lord, Daddy Babe Sir Robert. Ako ano muna.
daw hindi gini madakpan si Pakanan kay Franks nga apelyido niya mo. Kung magkadto ni sa tuo ang kontra, ang nagapangita sa iya, mapawala ni saya. Di kung mapawala, sila nga mapakanan ako. Ati ambot kung mag-abdanan ni sila sa City Council. Pero ang panindugan to ni Pakana niya, di ko yan magkato, total ginadeklara naman ko na yung persona non grata. Tuuhon, na lang na siya. O kung siya ano siya, public official siya di ba la? O mga K5. Saray, kanto kami da sa Lilo, pakaldo kasamo na. Oo, pakaldo kung hindi pa siya magpakita, ti basi kagi pakalon sa ni Bibs Cantalaw. Kaya, talokit naman wala na ta oras, di ka nagbalik Salamat gid Iloilo Ruwas Antiki kag Kalibo. Salamat gid. K5 Western Visayas. Maki Ferdinand Herbias, good morning. Pwede Sarmiento, mayong aga. Sa isang larawang kupas ay aking nasilayang muli ang ating lumipas. Kung maibabalik ko lamang ang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y biglang nagbago buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, pakanan. Kanta ko no sa kay Pakanan niya. Larawang kupas na lang kuno ang sa mga konsihal. Ang oras alas 5:58 na sa agaw. Ito oras kag tiyempo mga K5. Happy Friday sa inyong tanan. Happy weekend. Halong kita sa aton sini nga mga K5 sa maulanon nga tiyempo dalagid sang payong kaputi kag mag-inom sa mga food supplement ni Dr. Ramil Itangoy. Mighty C Klinika di Tribayo DTX 500 food supplement. Ako naman si K5 Reyes, Pea umalay nga nagapabilin sa mga tinaga nga the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso.
D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio